Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog nga bahin sang Western Visayas. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovea, ang inyo diri temporaryong alagad Action Boy Duran. Magadulong kita sa inyo sang mga balita, mga issues sa aton sining palibot. Kag maupdan man kita sa aton sining mga action reporters assigned sa ilas ni mga areas of responsibility. Kumusta dira sa aton mga ka-aksyon? Ang nag-monitor naman niya sa Facebook, maayong hapon sa inyo tanan. Makita kita live sa aton nga Facebook page. Kag sa aton man nga sa YouTube, ara man kita. Sa aton nga web, may web man kita, no? So, kung diin makamuka-monitor, maayong hapon sa inyo tanan. Kag welcome diri sa aton nga pagpangalaga. Nanong aton sini nga mga balita nga pagabantayan. Sa aton sini mga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang abogado ni Cap Villarosa padayon nga nagapanindugan nga hindi pa final and executory ang desisyon sang DILG sa iya kliyente. Dumdumanin niyo mga ka-aksyon ining si Kapitan Villarosa ginserbihan sang DILG sang 3 kabulan na naman nga suspensyon. Bangod sang pagsumbag, ginaligar pagsumbag sang isa niya kakagawad. Ang ginalinan sa to kay may ara nga by bust operation sa ila barangay daw ay sa mapabalo abe. Bot nga ay sa mapabalo. Di daw nangakig sa siguro, sinumbag ya kuno, aligasyon lang ini. Ang iya kagawad, so ginreklamo siya. Di ginserbia, dumduman ninyo sa nagligad, may-ari man siya nga suspension, 6 kabulan si Kapitan Villarosa. Natapos lang tuguro sang nagligad nga bulan sang Marso, nakabalik siya sa barangay. Ari na naman 3 kabulan nga suspension, nga ginservis ang DILG. Tisiling ni Attorney Joe Max Ortiz, ang abogado ni Kapitan Villarosa, nga hindi pa final and executory ang desisyon sang DILG sa iya nga kliyente. Ate, galing kayo tinanindugan man ang DILG mo. Actually, hindi niya desisyon sa DILG. Yan isang ombudsman nga implement sang DILG ang pag-service sang iya sininga suspension order. Di sila isang DILG. Ang rason din ni Attorney Joe Max Ortiz nga may pending pa sila nga motion mo nga gin-file sa ombudsman. So, samtang may pending pang motion, di pa kuno ma-serve ang suspension order. Galing ang DILG nangambal naman. Yati may ara man ruling nga bisan may ara mga pending motion, iserbigid ko na may ara na sa ang order. Di tanawon tani kay ti legal battle ini mo. Lantawon tani kung ano ang mga epekto sini. Wala ko ideya kung ano subong ang ginahimo ni Kapitan Villarosa kung ara na siya sa barangay, Kaya ti daw papungkoon na to yung DILG ang number 1 nga kagawad mo, si Atienza. Tuwala ko kabalo, kung ara si Kapitan Villarosa nagapabilin sa iya sininga barangay, kaya daw hindi siya waya ganigin baton mo ang ining suspension order. Tiyan gini mo sang DILG, gintapik sa iya sininga sagwa, blada, sa opisina niya, gintapik ang suspension order, kaya hindi siya magbaton mo. Nang taon tani kay this is a legal battle. Ang tanaw natin ang mangin resulta sa no? Ano pang iba naton nga mga balita?
Sa mga balita nasyonal, ining Bagyo Dante blang nagligad. Pasalamat kita nga diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Hindi tanto yang halit no sang Bagyo Dante, although sa mga nagligad nga adlaw may ginpaidalom kita sa signal number 1. Pero ti wala iya sang gin-report kaya tuman nga kalitan. Magluwas lamang abi sa pila ka mga lugar nga nabahaan. Like for instance dito sa Banwa sang Hinubaan, may ara man nga daw na may ara ganito no ang interview kay na kay Mayor Ernesto Estrao na may missing, pero I think do nakita na kag I think nakita patay no ang ining gin-report kay na ni Mayor Estrao nga missing sa sining Bagyo Dante no. Sa report sang National Disaster Risk Reduction Management Council, naglambot sa 4 ang gin-report nga napatay bangod sang Bagyo Dante. Pero ang storm signal ginkakas na sa pag-asa sa tanan nga lugar. So meaning wala na sang ginbatak nga storm signal sa diin man nga bahin sa pungsod Pilipinas bangod sang Bagyo Dante, no? Samtang ining pulis bala nga nagtiro sa isa ka Iloy dito sa Quezon City, ginpasakaan na kaso nga murder. Nakita ninyo mga kaksyon sa Facebook, ining pagkumpronta ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa sining nagpulis nga nagtiro sa sining 52 anyos nga Iloy. Sus, matyagang ko kung daw ay guro gina live sa Facebook. Matyagang ko tapong ulo ni General Eleazar ang pulis mo. Kaakig, gigin mo. Dati si imo abid, hindi ka makig. Amak mo, pulis kay imo babayi, 52 anyos. Tiruhon mo butungon mo ang buhok kag tiruhon. Nano nga klase nga pa pulis na? Nano klase nga paminsaro ni isang pulis ni man? Dako ka paginulsol mak mo nga pila ka nakatuig sa serbisyo. Tungod lang sa imo nga kabugok, manada lang ang imo nga pila ka tuig nga serbisyo sa pulis. Kadako pa nga dan sa sweldo sa mga pulis subong. Manada lang tungod sa imo kabugok. Amo ni mga bugok nga klase sa pulis nga dapat gid kakason sa serbisyo. Kakason gid man ni siya. Why niya question? Luwas nga kakason ni siya, manimuron gini siya sa presuhan. Hindi pa siya mag-ako. Primero nga siya ang nagtiro. Dano mo kayo may nakakuha sa video. Luwas nga makakas ka sa serbisyo, madula ang tanan mo nga benepisyo, manimuron gini siya sa presuhan sa nga ginhimo. Pero sa aton nga mga ka-aksyon, hindi tapag itanan ang pulis Kaya may nagagawa nga nga mga hashtag bala sa Facebook. Pulis ang terorista. Hindi naman amos na, no? Kay whether we like it or not. Kadamo pa sang aton mga pulis iyang maayo iyang kasi sang pulis, maayo iya sa serbisyo. Ining mga pulis ni nga mga bugok niya, pilala ni sila kabilog. Kadamo iya sa mga pulis naton nga mga ayo. Kadamo iya sa mga pulis naton nga tampad iya sa serbisyo. Kadamo iya sa mga pulis naton nga nakahibalo iya sang ila katungdanan sa publiko. Hindi ang mga bulok niya para katay nuwes ka, tabla ka dumdum ka mo to. Atong gintiro yaman tong isa ka lula to kang bata. Sus, amo ni sila yung klase mga pulis. Nga kung may utdanay ulo, tani namin ipangutdan ulo. Galing kay hindi mo na di pwede sa aton pa. Wala pa man utdanay ulo. Why pa man kita, why nakitaga ni death penalty. Amo ni sila mga pulis yang nga dapat. Dapat yang dito ka sa presuhan, no? Dito ka sa presuhan, kay kaisog sa imo sagwa. Tanawon tato bisang isog mo sa presuhan, kay wala ka na to'y armas. May mga pulis ni kung kaisa nga, hindi tanan ako niya ginatag ko sini, kadamo yan sa mga amigo kung mga pulis mo nga mga maayo. Pero may mga pulis kaya nga kaisog tungkol nga may ginabitbit nga armas mo. Kaisog ni sila kay may bitbit nga armas. Dabi dito kamos presuhan, no? Ining mga bugok ni bla pareho ni sang pulis nga nagtiro sang sining 52 anyos nga Iloy atong sinueskato. Abi dito sa presuhan, abi tanawon tong isog ninyo. Apon wala na kamo sang armas. Pero sa aton nga mga ka-aksyon, aton man nga gina remind sa inyo, kag ginapangabay sa inyo
nga hindi naton pag i-generalize ang aton nga kapulisan. Damo tayo pulis nga maayo, ha? Damo kita pulis nga maayo, kag damo kita mga pulis nga nagahimo iya sa ila katungdanan para sa aton nga pumuluyo, katungdanan nga proteksyonan ang aton sini nga pumuluyo. Mayor Sara, wala pa sang desisyon kuno sa 2022 elections. Ari na naman kita. Hindi mga wala desisyon ng mga wala sang plano, mga gapaindi-indi, nadudla na ko sina. Balanta na karona. Dumdum ka mo 2016, Duterte hindi magdalagan. Si Sara Duterte at that time nagpakalbo. Kay para ko na magdalagan ang yamay. Mawahay si Duterte, hindi gid. Bao pag-abot sang tsimpo sang filing, nag-file. Gid pangakuan ng Pinoy. Yan ng West Philippine Sea, sakyan kong jet ski, makadto ko to sa West Philippine Sea. Dalon kong bandera sa Pilipinas, kag itob sa ko ang bandera sa Pilipinas, sakay ko sa jet ski. Anay subong niya, ti mapati ka mo, stupido lang nagpati sa tuya. Ahay, di ko na mo damo stupido, kaya damo nagpati mo. Ako yung wala akong nagpati. Papatihon mo ko yung masakay ka sa jet ski, makadto ka to, dala bandera. Sauce! Kakulba mo lang sa mga in-check ko, no? Tiyari naman, ho? Tiga kuan pa to, hindi pa to sigurado, ay pagkuan nga madalagan, sa uli pagdalagan, asos, sa pangakuan niya, pangakuan niya, ining drugan tatlok bulan, ma-resign ko kung hindi ko masulbar. Pagpungko niya, hindi ko lim sulbar. Hindi ko lim sarangan. Basta subong, sige problema sa druga. Kadamo sangin pangako nga agay. Ara pa kuno mo ang mga PDP laban blan Siling nila niya ang team to beat kuno in 2020 elections. Ang pinakabakod abi iyang team kuno sa 2022 election. Sila isang PDP laban Ya ang tandem nga Sara Duterte, Rodrigo Duterte. Ahay. Why nagid sang maayo? Why nagid ya sa Pilipinas ang sila nagid lang ya? Amo na pinakabakod sila sa PDP laban. Ilang tanawon no? Tanawon naton kung ang Pinoy kasi nag-alam naman ang Pinoy no? Sila ba daw sige na lang ni Konsato na may tawagon kita nga estupido, itawagon kita nga mango, ay ti sige na lang niya tanawon ta kay ti way pa kuno sang desisyon si Sara Duterte. Ang isa pagid ka balita subong kay nagambal ya si Kwan ning si Secretary Roque, ang aton nga presidential spokesperson. Utro man Nagambal man siya nga hindi ko gusto si Duterte, si Presidente Duterte nga si Sara Duterte madalagan. Naara naman kita Hindi na tayo mag-ininto anay bla. Kabudlay na kay kadugay na sa ginto anay sa mga Pinoy. Hasta subong daw sige pagyapon Ya sige pagyapon ininto anay nato Ya sige pagyapon drama naton. Ang drama taniya sa radyo lang na. Ang drama ya sa politika. Ang kita nga mga Pinoy, panilag na kita sa kadramahan. Hindi na kita magpadala-dala sa mga drama, okay? Madamo pa kita sa balita ka mga malantayan, ini si Senador Soto, nagaduso man nga ining 14-day quarantine, mandatory quarantine sa mga fully vaccinated o kung nakabato na sang 2 ka doses ang bakuna. Kag masulod din sa Pilipinas, hindi na pag-implementar ining quarantine Yan pa ng pulos man na bakunahan na, kadua na bakunahan, fully vaccinated na, pag-abot diri, i-require pag naton nga i-quarantine, wala na, nung pulos ang bakuna. Tapos ang mga negosyante, hindi na din magsulod sa aton, tungkol sa aton nga quarantine. Tanawon ta na. Sige mga ka-aksyon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tang ng alas 5. Ang balante na karon namin mga opinion kamo da, parte ni sa dalaga na isang presidente. Sabi, i-comment ninyo dire Saliwat sa aton nga mga ka-aksyon sa comment naton. Let us be professional sa mga comment naton kung may mga hindi nauyunan, i-comment lang kung ano hindi mauyunan, hindi lang kita mamuyayaw Parang daw kanami lamla sa aton nga pagbayluhanay sa mga ideya kag mga impormasyon, okay? I-check wa na yung aton patrol manned by Aksyon Jan Diaz. Ikumustahon ko lang ang siyudad sang Bacolod. Kumusta sa mga palibot sa siyudad sang Bacolod, especially ang aton nga trapiko para mangingiya sa aton nga mga motorista.
ang dalagan sang trapiko diri sa siyudad sang Bacolod kag iban pa nga mga balita nga na kuha sa ato sining patrol samtang nagalibot-libot diri sa siyudad sang Bacolod. Sa aton sining report una sa patrol with Action Jan Diaz, mayang hapon. Oo, ang nagwagi. Ayan mo. Ano na yan? Dason tuig ah. Ah? Dason tuig. Suntoy, may mamuna? May makanta na? Makanta na kung sino magkanta, bla. Ako ang nagwagi, sila ang... Naintuan ko. Ako ang nagdaog, kamo ang... Naintuan mo na? Oo, duma mo na sana. No, matyagan ko ikse kasi naintuan ay. Taway ko yan. Ah, wala ka, hindi kaya? Wag ako. Wag ako. Ako pa. Ako pa. Kaya damo ko Wag ako. may damo ko kilala mo nga niya ba na hintuan di ko ba lingkot pati na kamusakon. Gasilingid ko sa inyo ha. Gasilingid ko sa inyo. Gani. Naligat mo man to, ambal. Muman. Mapilit-pilit. Pakamusta ko na. Kuwan pa na sila do, kupirti pa sila niya. Muna ni. Ang change. Change is coming. Ara na. Tara, say change good. Sinsilyo gid ang aton. Dendo mo ang alakak. Nasaan ang huling Nasa halakak? huling halakak. Nasa akin ang huling halakak. Na, Galing hindi man ta, hindi action yan, hindi man ta kahalakak. Kaya sa kita piktado man. Oo, sa bagay. Pero importante sinadra, kita ay na ginulusol. Okay, why tayo kung sa konpla daw, hindi kita guilty. Hindi ta guilty. Pero umiara na bla vocal na mga guilty vocal sa bla. Nga ako gid nila ya tapos siga lalaing sila ya do vocal gid sila nga gambal nga agale. Nya daw. Stupido kami gali. Stupido kami gali nagpati ha. Gali. Purti sa una mo. Amo tatingala ko nagpati sila man kay lingko sa ako sang pamati ko sa una. Sang nagakuan bala nagadebate kundi may mga debate sa una dra nagaginuwa ang mga muna. Hindi ko paano magpati ang Pinoy sa amo siniya klase sang sugid man. Yung drug na yan, give me 3 months and I will solve the drug problems. And in 3 months time, hindi ko magre-resign ako. Wow. Because during that time, eager biyang Pinoy sa justice. Kung sa bagay. During that time, kapangitag iman ta change eh. Di ba la? Kapangitag iman ta sa mga amo sina, mga tao, bilang sila naton may political will, may mga muna, galing kay ti, wala, politikal gali to. Tikal ang lain. Okay lang to, tikal. Ang lain kay ginako, tikal lang. Kagintawag pang nagpati nga. Stupid. Na, okay lang tayo kung political, gayod. Galing kiti, ato ito, dito yung action na boy nga, political. Political. Pulo. Inchik na nagambal, inchik niya, political lang nga. Natutunan niyo mga ka-aksyon, may nga ako napatokor live kita diri sa area mismo sa police station number 6. May nakita nga naglabay bago gilamang. Kabalo ka ang Valacare Transit Incorporated, do may mga anunsyo, sila nga may mga libre sakay, bala sa mga frontliner. Kita ko gini bago gilango, may ari diri dako nga bus sa lindigdo sa east na portion ng probinsya, probably siguro alin sa may Don Salvador Benedicto o con San Carlos, may aratok lang libre sakay sa mga frontliners. So, ayaw magaling kayo kasigi, abi na tondo ulo anunsyo lang. Pero lantaw na ton karon basi makuha na ton statement. Kag ginalabot na ton ang tagdumalas ng VTI kung ano ang ila guidelines sila. Dara kay nalit na pag-abot ng weekend, magdinaguso bala ang mga tao nga magsakay sang bus kag maglagaw sila ya. No? Magdala nila na intindihan kung ano ang pinaka-guidelines kag maginutok sila sa mga bus action boy. Pero isa na nato nakitaan kay samtang nagabiyahe kita may gisugata kita nga bus nga may karato lagid man nga libre sakay. Hindi lang gali na anulo anunso tuod ginagali ang impormasyon nga may amo sina nga libre sakay nga programa ang aton nga gobyerno o kanang pila ka mga kompanya action na boy, no, diri mismo sa may syudad sa Bacolod. Anyways, sa kontrapikong aton pagabalaan, hindi man tantamo sila kabugat ang trapiko ng area diri sa dalan na Tacoling Road. Diri sa may backup 6 sining hapon nakabig naman diri nga light to moderate ang sitwasyon. Kontrapiko aton pagabalaan, wala na diri gagana ang traffic lights. Pero importante, may traffic enforcer nga naka-on standby. Sining hapon mga ka-aksyon kay gamon ni nagatag sa direktima kontrapiko ang aton pagambalan. Dari naman nga sa Don Juliana,
may traffic light sila dire. Amo ning rason kung nga kung before, of course, gaginumon-gumon, hindi tanto mo sila systematic ang trapiko, dole yan na going dito mga kaaksyon sa may area sang Bagakuri. Pero at least nga po, although nga nagapundo mga salakyan, kay ginasunod ang traffic code mga kaaksyon, at least importante may sistema kung traffic auto pagkabalan. May pinakamang area sa palibot ng syudad na mabulubugat ang trapiko kahit diri sa may Burgos o Pesayna, pero kontrolado sa aton nga mga traffic enforcers nga nagabantay karon sa aton nga mga dalanon. May duha na ka traffic enforcers nga gibutang ang Bacolod Traffic Authority Office para mo ni magman kay kabalo ka ang traffic kung alin ka diri sa may Burgos Circumferential Road pakadto ikaw diri mga kaaksyon sa may Burgos do Pesayna. Amo gid ang medyo mabulubugat ang traffic kung abusan sa dalang Burgos, pero from north to south and south to north direction naman niya ang kontrolado lang kag hindi tanto mo sila kinamo kay kumo from Burgos Rosario o rather from Rosario Lopesayna palangadaan Gonzaga Lopesayna, Rosario Lopesayna mga kaaksyon, matamat na yung mamanis kag hindi tanto mo sila kadamo ang mga salakyan nga nagabiyahe mga kaaksyon. Anyway, karami man sa panyempo sa palibot ng syudad, gali kaya mo gini ang panahon medyo magulugal-umo na rin pa sa Lunes, tubtob sa nga adlaw mga kaaksyon. Mga kaaksyon, no, halong lang yun, kag tiba nagayingagaw na pulis sa tagsa mga pulian, nagayingagaw na mga pasado na lasing ko ang tagnasang hapon, matamat na ginman. Paglabay ganin namon, diri sa Plaza Publica, sinambunot na ang mga dipasay nga jeepney, iba natin hindi pwede dala ka tenere sa may Burgo, o sa may Rizal, Gatuslao. Ganing aton nga advice sa tutanan nga mga kaaksyon, ilabi na ako nag-monitor ka mo, kaya papauli ka mo, nag-ulat ka mo sa dipasay nga jeepney, siguro mas safe kung digto ka mulat sa tubang sa police station number 1, niyara-dara ang loading zone para nga hindi ka mo diri magutok kag base na sagait pa ka mo sa mga salakyan along Rizal or diri sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Hindi ka mo dira pwede ka standby kay may ara-dara nga mga kiosko na nga daan. Kung magtindog pa ka mo sa dalan, sakop yun ang dalan, base lagi sa mga haras-haras kung di ba sa nga jeepney, madalasa pa kamo pa may saraptol kung kaysa sa ila na hindi gina nato malikawan nila binakunara kamo sa dala nagaulat sa dibasay nga jeepney. So mas advisable siguro kung digto kamo sa tubang sa Bay Center, may ara dira lapad nga area, kung kasi wala mi nagapark sinadira, pwede nga digto ka mamuhulat o gali kiti of course ipla nato ka makakson nagayingagaw man nga makauna sakay ko makapungko, no. So siguro dra sa tubang sa Bay Center pwede or digto makakson sa may Plaza downtown area mismo sa Plaza Mart, dra na kalabanan, gid loading area, sa pati pa sa nga jeepney, ang Bata Libertad, o rather Mandalagan Libertad, Banago Libertad, dra na sila kuha sa pasero, bisan pa punta Taytay, mga kaaksyon sumag, dra man na nagakuha. Basta hindi lang along area diri sang Rizal, kag along area sang Gatuslao, kay mabulubudlay sa mga gaulat sa pasero, sa di pa sa nga jeepney, kaya mga kiosko dra nga ginpamutang mga kaaksyon. No? So far mo na ang pinakarong sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod Siriman nga hapon kung dalaga sa trapiko ato na biso sa aton mga pasahero nga nagaulat sa di pasay nga jeepney mga kaaksyon sining nga hapon. Sa aton tanang mga kaaksyon basta mo sining panyempo na magid man higop sang mainit nga kape, pero kung kape ang aton pagabalani sa lang ang aton ginaendorso sa inyo mag-inom sa Dr. Alfred Green Coffee kay Dr. Alfred Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action John Diaz aton sining situational report diri sa siyudad sa Bacolod. Ay may ara gali ng series nga kwan nga libre sakay. Anong guidelines naman? Try to be check no kay we're trying to get in touch sa series no with Miss Jade Ceballos, ila sini nga media kag legal affairs officer. Mangkuton tani bin anong guidelines ni kay base kon ang siling lang tao nga pinagusto sila sakay kay may libre sakay. Tanong daw sinong pwede nga makalibre sakay dira. Anong guidelines ni no? We're trying to get in touch with Jade Ceballos ang series no. May hapon dira na kay Melchorita Ferrer, kay Thea Kim Iriman, nagamonitor subong. Ana Sinoro, may hapon man sa imo, kay Yvonne Vischer.
Dan Sharing from Germany. Good afternoon sa imo, Miss Yvonne. Kay Erwin Dicatoria Gonzalez, kag kay Leda Yamagishi sa Japan. Maayong hapon man. Kag kay Tete Hoka Tetangata, oy, I miss you, alin sa New Zealand. Kag Alex Montesa, good afternoon man. Jerome Lepana, kag kay Jerry Azero Jr., no? Kag sa iba naton dra nga monitor, no? O sige, sa aton sa mga linya, we have Miss Jade Ceballos sang Valacar Transit Incorporated para nga maatagan naton ini nano ni ang libre sakay sang series. Jade, maayong hapon, kag welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. May hapon, Action Boy, no? Kung sa tanan nga tagpalamati sa ang sining programa. Yes, Miss Jade, si Action Jan ba nag-report magulang may ara gali ang series ang libre sakay. We want to know kung ano ang guidelines ini. Sinong maka-avail sini sang libre sakay sa series? Okay, no? So, ang atmon nga libreng sakay, in partnership ni siya sa LTFRB. So, ang Valacar Transit naglunsar upang sa LTFRB sang libreng sakay. Nag-start ka sa June 1 actually, no? Pero Okay. may pang plastat, pata nga mga documents, so kinanan, tapang mga permit, no? Special permit para sa sining nga mga unit. So, padi na-consider ta nga ining mga APOR, ni bala, ining mga APOR, Action Boy, kag ining mga health workers, nila-consider tanin sila nga mga modern heroes, no? Mga modern heroes ni sila. Considering sa mo sila sitwasyon, ara sila gyapon padayon nga nag-serbisyo sa aton. So, para mapahapos ang ilang nga kabuhi, nga mangin convenient ang ilang nga pakagto pakaribala pagpauli sa ila panimalay kag pagkagto sa ila trabaho. So amo nga nag-upod kami sa programa sang LTFRB sa paghatag sang libreng sakay sa ila. Okay. So may ara diri sa norte nga bahin sa Negros Occidental, may ara kita nga Bacolod City, Victoria. So terminal to terminal siya, Action Boy. Okay. At lang sila sa terminal, no, ang taga Victoria sa ara dira. So dala sila sang ilang nga ID nga nagapamatuod nga obra diri sila sa Bacolod, mga healthcare workers amo man ano kasi ba siglaw isa abusara naman bala sang iban. Kabalo kami ara iya iban nga nagalagaw-lagaw lang ma-avail sang libre sakay. So ini nga programa nga benepisyo ihatag niya sa aton nga mga apport sa mga healthcare workers sa balan, no? Para nga manginmatawhay man ang ila kabuhi samtang obra di sila sa Bacolod City. So as I said, ang Victorias, ang Cadiz City, Bacolod City, Cadiz City and vice versa, no? Bacolod City, Escalante and vice versa. Ang Bacolod City, San Carlos City and vice versa. So amo na nga mga na ruta ang aton nga tagaan sang libreng sakay ang mga pasahero. Norte pa lang, subong norte pa lang. Ang south, may south. kita sa norte na. Ang sa south, Okay. ang Bacolod City, Tumao and vice versa. Okay. Bacolod City and San Carlos City and vice versa. Bacolod City, Kabangkalan City and vice versa. Ang Bacolod City, Hinubaan and vice versa. So, ang sa Hinubaan, sa Sipalay nga area, pwede da sila kasakay sa highway. Dala, bantay lang da sila, no? Along sa highway. Kag ini nga mga units namon, may mga tarpaulins lang nga may ngalan nga libre sakay. Okay. May mga sakay sila kung gusto nila sa mga apport at sa mga health workers. Pilion nila ang mga units bala nga may mga tarpaulin nga may ngalan nga libreng sakay. Kaya hindi sila pagsukton. Kaya hindi man tanan na unit maka-avail kasi na no? Ang may mga tarpaulin lang. Ang may mga tarpaulin nga may ngalan nga libreng sakay, no? So ang sa may kung basi bala malipat sila nga may misinformation nga abi nila tanan nga units ng Valacar cater sa amo sini nga libreng sakay. So hindi na siya ang may mga tarpaulin na nga may ngalan nga libreng sakay. Okay. Diba makasakay sila bala Action Boy so wala sang tarpaulin kag kung sukton sila yan ma-react sila nga libreng sakay man ni. Pero amo na ginaklaro ta ang maka-cater lang ng sa inyo sang libreng sakay inang may tarpaulin nga may ngalan nga libreng sakay. Okay. So amo na siya Kag magluwas sa Sipalay, all other siya dapat dito kagid sa kwan, dito kagid sa highway. Sa highway. Oo, like ang wala ka Dito kagid sa terminal. Sa terminal, yes. Sa Binalbagan, wala kita dira So, pwede lang sila kabantay sa highway. Kasi alagyan, malan asang
kabangkalan nga ruta damo na daya gaaging nga mga units nga may libreng sakay nga tarpaulin bala, so pwede da sila ya kabantay lang sa highway kay hindi na kami tuya magsulod no sa Sipalay amuman kay lapit man lang na siya bala, so ang sa hinabaan kay yung mga area gini nga tabalang damo magid pasahero, so amo na siya action boy ang gusto tagid nga ipabalo sa riding public no nga tungod man sang amon nga concern sa inyo sang pag-ulikid sang management under sa leadership ni Leo Reyanson amon nga president at CEO. So naglunsar kami sinisang libreng sakay nga program. Salamat din sila nga programa no kay dako gina mabulig sa aton mga apor no. Ang apor ni amo nila say ato taga Victorias ka may obra ka dis Bacolod kung consider ka nga apor. Pero pakita mo lang ID mo. Yes. Pakita din sila ID, action boy, no? Otherwise, hindi na sila pag i-consider, no? Pero sa gyapon, no? Ipatigayon, taman ang aton na face mask, kag face shield, no? So kung magsakay kita dira sa mga highway, kita dapat may ara kita sang face mask kag face shield para sa dugang kabala nga protection sa aton mga lawas man. So, diri sa Bacolod, possibly within the week, ipatigayon taman na nga mga ruta, just like sa natabo, man bala sang nagliligad na tuig, bala action boy, may ari man kita diri nga i-consider sa Bacolod, no? Sa mga apor man asya gyapon kag sa mga healthcare workers. So, sa liwat ginasulit, sa tomorrow, guro, ka-finalize sa pagining mga area. So, Miss Jade? Miss Jade? Yes, boy. Kundi ang aton, sindi maka-avail mga apor kag mga health workers. Mga essential workers. Ang media, hindi na yan ka-avail sina? Ang mga essential workers, kag mga healthcare workers, no, together sa apor, maka-avail gina sila ya. So, ang ID lang ipakita lang ang media, pwede ang media, essential worker. Sige, action boy, consider consider na lang. Ang bala siguro si LRY, guro, nga ang media, i-consider na lang. Okay, although may mga media man ka daw ka, may mga kwan man may mga passes sila, pero do, siguro kinanglan taman guro sa media, guro, kay timiara, mga media nga problema. Action boy, kay mga abyan, taman ang ara sa media mo, mga friends taman atla, so i-consider ta na, kasi sila man mismo ginarisgo man ang nilang kabuhi, kamo bala ginarisgo nyo man ang kabuhi nyo sa mga, sa mga may mga coverage, being mga importante, so why kina problema, ipatigayon nun, ta na action boy. Salamat, so, Gid, no? Ipakita lang na, okay, welcome, Gid, no? Ipakita lang nilang mga ID kay basib lang iban na pamidya naman. O nang iban da. Kabudlay bala, kabalo ka naman boy sang Pinoy. Habilidad, terrible man, no? So, mula nga, kay consider ta ginayang mga legitimate na mga media man. So, muna siya, no? So, ID lang, pakita lang ang ID. Amo man sa mga healthcare workers, sa mga essential workers, sa mga upper workers, no? Mga riding public, parang at least i-consider sila. Kay basi lang iban, abusara naman, malagaw sa Bacolod, kay may libreng sakay. So kung lagaw-lagaw lang yan inyo, yung purpose, diri sa pagkagto sa Bacolod, bayad ka mo. Sakay ka mo sa masakay ka bala Domingo, yan, wala man ubra kung Domingo, hindi na group pwede. Action boy. Magluwas action boy sa mga health workers, sa mga medical practitioners, sa mga nurses, at even ining mga atong dala essential workers. Di man sila trabaho, bisa ng mga apor, may mga trabaho na sila magluwas lang kung rest day nila, no? So, amo lang i-consider ta ginayaway, ginaasang problema. Pero as I've said, isuliton ko lang, no, nga kinanlan ang sakyan nila, inang may mga tarp na mga units namon. Kaya inang basibla magsakay sila sa wala tarpaulin nga may ngalan nga libreng sakay. So inaesokton di ka muna isang conductor namon. Kay lain naman na siya para ginaya sa riding public nga may mga hindi covered sang sini nga program. Sige, so muna siya klaruhon ta lang na action boy kay basi bala sa iba, kasi maglilalisay baka mo na sa doktor. Kasi amo pa ng rason bala nga maglalisay naman sila. So mga ginaklaro ta lang ang inyo sakyan sa mga apor, sa mga healthcare workers, sa essential workers, ang bus nga may ngalan nga libreng sakay. So pagdalaan nyo lang inyo ID, no? Hindi pagkalimtan sa pagdala ng ID na muna kay kung may ID ka mo pasakyon ka mo, pero kung wala ka mo ID ka magsiling nga gaobra man ko
ko, nalipat ko sa akon ID. Sukton ka, Ken. Hindi, di ka muna pag-consider, no? So, pag pabayron, di ka muna dito, ka muna itudlo sa bus siya nga may, may pamasahin, kid. So, mula na di pangayo, manamon sa aton, ng mga riding public, no, nga, mangin honest man kita, no, kay iniyang opportunity ni nga program, ihatag sa ini sa aton mga upod bala mga updan mga kauturan ta nga nagaobra diri sa Bacolod nga ang ila mga balay ara sa guwa sang Bacolod kasi considering bala subong sang krisis. So, isan siya sa paagi man, balitong CSR man amo, no, sang corporate social responsibility sa mga stakeholders na sa amo lang sila nga bagay. Disan kami nagapamigado man kami sa amon operation subong, no. Pero at the same time gusto man amon mag-reach out sa mga riding public na makabulig kami sa ila binagid ining mga kauturan ta nga nagaobra diri sa Bacolod, sa mga department stores, sa mga groceries, pagsubong man sa mga healthcare workers sa nga padayon nga wala wala nagakataka sa pagserbisyo sa aton tanan. Sige, okay. Salamat kay Miss Jade, no? Kaya may obligasyon pa ko, no? So, salamat kay Miss Jade. We will try to help, no? Sa disseminate ng information. No? Okay. And boy, tomorrow, pwede taman ang mapanawagan, boss, kay sa Bacolod, Ilonsar, man diri, no? Subong kaulat pa kami sang approval, sang permit, alin sa city man, kundi nga mga area ang ibutangan, kay may ari, makita diri sa mga dlagko nga mga barangays man, no? So, ibwas, kung pwede makapangayo, kita liwas ang opportunity, no, nga makasulod man sa any programs, public affairs programs ang sining stasyon para mapalabot man sa syudad sang Bacolod na may ara man kita natigana nga mga libreng sakay para sila. Kasi sila makonsyon sila yung sige. Dali lang nautod si Miss Jade. Sige lang. Matagta ng commercial. Okay. Sige lang, anay. Sige, kay nautod si Miss Jade. May ara man gali sa Bacolod, no? Para sa syudad sa Bacolod. May ara manggali nga Ilonsar nga programa ining Vallecar Transit. Miss Jane, nautod ka kadali? Oo, naputol. Pasensya. So, amo na siya tomorrow, Action Board, kung pwede makasulod kita liwat mo para at least ma-inform ka sa riding public, iniman nga programa, kung ang diri sa syudad sa Bacolod, bilang nga mga upper, man kag mga healthcare workers, essential workers, kung diin sila nga area, pwede i-pick up kag kundiin sila idagdag man nga area. So para maging mahapos man sila. Sige. We will get in touch with you again tomorrow, Miss Jade, no? Para nga ma-disseminate natin ang information. Thank you so much, Action Boy, no, sa opportunity nga ginhatag niyo sa amon para mapalabot sa ini sa aton nga mga pinalangga nga riding public. Mayong hapon sa liwat. Mayong hapon, Miss Jade Ceballos, ang Vallecar Transit Incorporated. Nami nga programa, no? Nami nga social, ang ilablang social responsibility, natungdan sang series, no? Salamat gid sa series liner, no, sa Vallecar Transit Incorporated paagi kay Mr. Leo Rayanson. Salamat gid sa sining programa para sa aton nga mga upper kag mga healthcare workers. Mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos lamang sini. Evergreen Herbal Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa para
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang Yes, may hapon dira ya sa naga-monitor sa Facebook kay Randy Santisas, may hapon man kay Suzette Alunan dira sa may Hong Kong. Good afternoon. Kristen Minyas Villalobos kag sa tanang membro sang EFC, no? Elsa Espanyola, tatay ko pulisman, namatay lang to siya, wala to yung record nga lain. Amo gani na damo pulis siya nga mayo gyapon niya no. Damo yung mga pulis nga mga mayo, no? Ining mga bugok lang ni balaw mo ning mga dapat pang kakason kag no, kay Richard Daet Pacheco, kay si Elsa Espanyola is Pambarangay Robles La Castellana. Walay ni kuno si sa nanay ang background sa biktima. Sige. Daday Hilado sa Barangay Alihis kag kay Tanya Ramos. Sige gani, okay. Tama kanya action boy pag may mapainto pa dati amo na gina sila ang 100 times ka stupid. No, sakto na. Jenny Solgon may hapon dira sa imo sa may Valladolid, no? Kay Manjo Arnejo kag kay Alfonso Molinos. Pwede ka ng media. Basta legit lang ha. Legitimate lang ha. Fernie Espanyola kay Emra Castillo, no? Maayong hapon man. Noel Amar, good afternoon and happy birthday sa kay Sir Noel Amar dira sa Canada. Happy birthday. Birthday niya na no? Alfonso Molinos, grand salute. Rosa Leo de los Reyes, kay Connie Dormitorio. Good afternoon man, maayong hapon, no? So standby na kita mag-aksyon sa atong dugang nga pagpangalagad. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga Balik kita din sa ating pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Kung tanang report ni Action Art Tayhupon, ining abogado bala ni Cap Noli Villarosa, nagpahayag, kabilin nga nagapanindugan. Nga hindi pa na final ang secretary ang desisyon sa DILG sa kliyente. Sa pag-suspend pala sa kay Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangub. Check natin ang report ni Action Art Tayhupon. Action Art, please come in. Action Boy, ang advice ng abogado ni Barangay Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangub nga magapabilin ini siya sa Barangay Hall kag magpangalagat sa gihapon bilang kapitan, apisar sang mando sa DILG agin ang memorandum balangin padala sa ila, no, apisar agin serve na kahapon na adlaw. Kay siling rin ni Attorney Joe Max Ortiz, siling niya atong mga bases bala kag legal points sa ginraise sa DILG. Siling niya hindi to ya pareho sa iba na mga case nga may Action Boy bala sa magating naton may bugat. Sa diin, ang case ni Kapitan Noli Villarosa, sunod diri siya kay Attorney Ortiz, ang may ara or pwede pa ina nga ma-appeal Action Boy. Isilig niya sa ombudsman, di ka man niya maka-appeal mo kung isilig niya sa court ina o dito sa ibang pang forum. Isilig diri ni Attorney Ortiz, magpapagigin dira sa Barangay Hall, kapag pangalagan na magpangalagan, ang iya sini ng kliyente. Amo lang yung reason siling niya nga bisar sa nga DILG ang iya siling advice siya kliyente stay put diray sa Barangay Hall. Ano subong siya na si Kapitan Villarosa? Aral lang sa Barangay Hall? Way sa galin? Ay, di siya magalinda Amo lang advice siya abogado. Aral na siya? Oh. Sige, dasa kay staranay? Kay ginpamagkot ko kay Ma'am kuwan lang sa DILG kay Maridet Padayag? Oo, sila nga dapat ang bugawan kay number 1. Amo na mong pungko? Dapat mag-function na mo. Sigaling kay Tiskap yan, di magaling to. Okay. Amo lang parugyan siya sa mga lawyer. Yari yun, for confirmation ang palayag ni Attorney Joe Max Ortiz. It doesn't mean na iserve mo that becomes immediately executory. Okay. Ang ginasite na nila nga sa Manigo case has a different backdrop from the case of Katnuli because in the case of Samanigo, which was decided by the Supreme Court and as quoted in the letter of Director Madayag, does not apply to the case of Nole. It is because nga hindi pa naya immediately executory because wala pa ma-resolve ang motion for reconsideration or reinvestigation
before the same ombudsman who issued the order. So it doesn't mean na ba Portion gilang. Sa nga palayag. Ang problema na da karon, okay man na tani ang daw legal battle nila dra. Ang problema karon, magpirmahan na da sa mga pinirmahan, sinong mapirma si Kapitan Nuli o kun inang kagawad nga ginambalan sa DILG nga ma-function as acting barangay captain. Kaya amo na kung ano ang interpretation, ano ang ikangi mo, order sa DLG, mo nang malantayan at in the coming days. Kaya kung ang mag-insist niya si Captain Larusa na hindi siya magaling based on the advising a lawyer, so ba, sino kinalakot ka nung magsunggoy sa mga transaksyon para si Cap Noli gihapon or ang kagawad na hatagan sa memorandum order nga siya na dapat mag-take over as OIC po ng barangay sa barangay Tangob. Mabutang na dagali sa kuan daw mga kuan operation sa barangay anay meantime no nga gina-resolbar pa ang legal issues dira. Correct. Kaya mo na paano ina ma-resolve? It depends upon sa department na mo nila ang dapat may pag-akto kaya mo ini ang DILG. Ang ka-action nyo, action right tayo puno na sa balita o na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Art tay hupon problema na da sa barangay Tangob karon ang matabo dira problema na da kung paano mag-function ang barangay ngati sinong patihon sini ang abogado o kon ang DILG. Sino karon ang sa pirmahanay dira sa mga dokumento da sino mapirma ang si Kapitan Noli Villarosa gyapon o ang gin-designate na sang DILG bilang OIC punong barangay. Problema na, no? Away legal na. Sulaton tanan ng mga resulta sina kag ano mga epekto sa pumuluyo dira sa barangay Tangob. Dali lang mabalik kita pagkatapos ang importante paginaton nga mga pahibalo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, oras in punto alas 6, mga ka-aksyon, wala na kita sang panahon. Salamat sa iyong pagpunta sa aton diri sa Action Reports Afternoon Edition. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovea, ang inyong daralagad Action Boy Duran. Standby na sa Action Balita Evening Edition. Mahindaw po niyo sa Action Dale Salazar. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Just throw away questions. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.